Bulig! Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balita, banat bulig magapalayag na sa siring adlaw mga kaaksyon sang Friday. Yari kita sa ika-19 na nga petsa sa bulan sang Agosto tuig 2022 mga kaaksyon. No? Kamustang mga kaaksyon ta sa siring auto kabayunta nga oks lang kita siring mga inuras. Wala lang sang sablaga, wala lang sang problema mga kaaksyon. No? Pwerte maning na tabo sa isa ka isa ka babaye nga nagapangidaron sang 23 anyos mga kaaksyon, no? Ginaligar nga ginabdak diri sa syudad sang Bacolod samtang nagapauli mga kaaksyon. Ang masakit sini kay hindi lang ginabdak ini siya, ginhimuslan pa ini ang biktima mga kaaksyon. Ay perte, no? Kanami pang utdan turiroy ang ang mga suspect bla. Makita ka lang ni aksyon BJ pasible ay oo. Why gid mga pulos nga mga tawo ni kay nagapauli na ining 23 anyos mga kaaksyon nga isa ka sales agent. Ginabdak sang tatlo ka mga suspect sa syudad sang Bacolod kahapon mga kaaksyon, mga pizza kahapon na gusto 18, no? Mga kaaksyon. Ti halin sa I think daw dito sa New Government Center mo sa NGC halin ini ang biktima nga 23 anyos sa iya ginatrabahoan pasado las 5 kahapon, no? Kag nagsakay ini sa jeep padulong sa Pipsi. Inang biyahe halin sa NGC sa New Government Center to Banga Pipsi. Mga kaaksyon na mo nang ginsakyan niya kay dito sa mapauli posible sa talisay mo. Actually ang ining biktima isa ka sales agent sang isa ka telecommunication company mga kaaksyon. Ining nasambit nga biktima ambot ko na nung plastada pero sang pag-abot sa may isa ka baliligaan sa Barangay Bata nagpanaog ining babaye may duwa man ka mga suspect nga ginpilit ini siya suno siya nga ginpasakay sa motorsiklo. May sidecar guro ning motorsiklo, tricycle siguro ni. Kay kung magmotor ti damo pangapalak pero
suno sa report nga patunguan ni siya sang duha ka mga lalaki, bali driver kag ang angkas nga lalaki kag siya sa tunga. Grabe no. Motor gidya motorsiklo or single nga motor ang ginsakyan sini kag luwas sina. Ang report nga gintabunan pa ang iya sining mata, rason nga wala ini makahibalo kung din siya gindala no nga lugar mga kaaksyon kon bala sa Bacolod o kon diri sa may kaiping lang nga lugar or Talisay no. Grabe no, mga alas 7 kagabi more or less na kabaton sang mensahe ining pamilya sang na hold upan kag na rape mga kaaksyon. Do perte no. Kag may ginapangayo pa nga 10,000 amo nang inisyal nga report naton mga kaaksyon. Las 2 kaina sang kagahon nakapalagyo ini pagi sa paglumpat sa bintana mga kaaksyon sang balay niya sini samtang tulog kag hubog ang 3 ka mga suspect nga nagkayaba sa sining biktimaho. May mga tato pa kuno ini. Dapat madakpan na ini sila kag nunuan sang mainit nga salsalon ang ila kinatawo. Bagahon lang salsalon tapos imarkahan ang kinatawo sining 3 to. Untang di sila magpalak ni. Anong pwede marka action hands? Marka demonyo? Or otdo na lang, no? Para nga makaladudla ni kay challenge ni sa mga kapulisanta. Ilabi na sa Police Station 3. Nag-report na ini ang biktima sa Station 3 mga kaaksyon, no? Kay daw 3,000 lang to kag cellphone ang kwartaya sini amutong ginkuha sang mga suspect mga kaaksyon, no? Dapat tutukan nini sang mga kapulisan sang Police Station 3 ang ining bagay mga kaaksyon. Hindi kita magsali ka patulog-tulog nga daw tulog lang kita. Dapat tinguan tagid nga madakpan ining mga suspect nga naghimo sang paghimulos kag ining pag-hold up sa siring biktima nga 23 anyos. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sali ka patulog-tulog ang kapulisanta sa Police Station 3. Way man taga siling way kamo gagiho. Gagiho man pero ambot ko na nung plastada. Si Ma'am Armelin Vargas ang nagkanto sa area sa syudad sang Talisay, no? Madakpan yung gani, ma'am, isulod sa imburnal bla para maumpawan nining 3 ni ka mga suspect ni, mga animal nga mga klase ka tao ni. Way gid obrahon sa kabuhi nila. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan talang na karon mga kaaksyon kung anong progress report sining nga balita gikan sa aton sining patrol sa kayaksyon Eden Abuso, no? Sige, kamusta nga to sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa mga kapurukan kag kabaranggayan. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan kag kalakipan ang ato sining nga mga kaaksyon sa mga kabanuanan kag kasudaran sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side. Welcome diri sa Aksyon BBB. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kag sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aclanin, Antique, kag tubtob sa Malabutan sa ato sining nga pag-broadcast sa sining nga odto mga kaaksyon. By the way, sa Aksyon BBB buwas si Aksyon Nelson Patinio ang inkaupod ninyo diri mga kaaksyon, no? Sa inyo sining nga programa sa Aksyon BBB. Si Aksyon BG Pasible siya ling bahala sa patrol, no? Kag buwas by 7 o'clock bantayan man ninyo si Aksyon BG kag si Aksyon ang defensor kay
maparisay sila sa newscast. No? Ayos, sige, may mga adjustments kami kay may mga importante nga bagay nga kaladtuan kami buwas mga kaaksyon sang Aksyon Radio Family, mga kaaksyon. No? O, sige, kamusta nga to sining nga mga kaaksyon nga nagapamati sa sining nga udto sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Kantong. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan? Ini may kang tanan sa balita sa Kapitolyo, reklamo kontra sa 5 ka mga OPA employees ipaidalom na sa deliberation mga kaaksyon. Lalo na karon dugay-dugay ni aksyon na Marlon Hinovia samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita, mga negosyante sa Bacolod natala na nga magpadala sang sulat sa talatapan ni Mayor Albi Benitez angot sa ila pangabay nga magtukod sang Business Council diri sa siyudad sang Bacolod. I think may European ambassador kitang nagabot diri sa siyudad sang Bacolod kag ginabiabi ini ni Mayor Albi Benitez kag iban nga mga opisyal sang siyudad. Sa balita naman sa Bacolod City Police Office, armas sang pulis nga ginkawat sa sulod sang iyang salakyan posible ma-recover matapos makilala sang kapulisan ang suspect. Depende man na karon kung malabot ni aksyon na Eric Magbanwa si Major Armelin Vargas sang Police Station 3 angot sa sining reported nga pagpang-hold up kag paghimulos sa isa ka 23 anyos. Sa balita naman sa Nukpo, igabalita ni aksyon na Eden Abuso, buyers ang kinawatan nga cellphone sa Kabangkalan, nagpanugid sa kapulisano, kawatan na resto, kag napasakaan na sang kaso. Sa balita naman sa patrol, igabalita ni aksyon na Eden Abuso, karon dugay-dugay, Felpost, magapatigayon sang plaza type distribution sang National ID. Sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, igabalita ni aksyon na Roger Gotib, 55 anyoso, nga lalaki nga nagapangatubang sang kasong murder, kag wala sang piyansa, ginserbihan sang warrant of arrest. Kag kalakip man, ini nga daw pareho man lang ning kay Roger kag kay Nelson, din si Action Dorel man. Pareho man lang ning headline sila nga do. Sir Elre, mas sinasulat mo da, parehong headlines nila, no? Ayo. Anong headlines ni Action Roger man? Dali lang, no? Kay Chikon tanay diya sa aton nga piyak nga kuno Ini may kang tanan sa balita ni Action Nelson, pamunuan sang Bureau of Fire sa Calatrava, magapatigayon sang paghana sa dugang force multipliers sang Bureau of Fire and Protection o kon BFP, mga kaaksyon. Sa balita naman kay Action na video pasible sa Banwa sang Isabela, subject sang isa ka drug by bust operation, no? Sang Isabela PNP ginpasakana sang kaso angot sa paglapas sang RA 9165. Ag sa balita national, maidid nga pagtuon ginapanawagan ni Senator Bongo nga sa ginaduso nga pagpaiway sang 2022 barangay kag SK elections. Sa
Senators JV Ejercito kag Joel Villanueva ng CB9 nagpositibo man sa COVID-19. Ang National Statistic Authority Chief San Carlos o Chief Carlos nagbisita sa West Philippine Sea. Ang PNP hindi magpasugota nga makasugilanon sang mga mamalidha gikan sa Estados Unidos si Dilima. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa di karon dugay-dugay, mga kaaksyon namon sa kahanginan, no? I-like lang kag i-share ang ato sa ring Facebook page, tapos mo like kag share, padala ka mensahe kay tingwan tay na nga mabasa karon dugay-dugay sa aton sa ring pangalagad mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standby. Mga kaaksyon namon sa kanginan kay dugay-dugaya. Tirahon tang mga balita gikan sa aton sini nga mga aksyon reporters. Pagkatapos lamang sini Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. World-class quality. manamyaw tanay sa mga kaaksyon naton nga nagapamati kay Jinky de Alagdon, Connie Laparan, Ana Sinoro, Georgia Gargasiran, Christine Minies Villalobos, Gian Resicio, kag Gray Flores Barrioga. Kag sa 13 pa ka mga tagpalamati naton mga kaaksyon, no? Sige, may lang nga pagpamati man sa kay Rochelle Folinso Susana, Ladislao Junior Pillones, Apple Iscarten, Rizmar Alvarez, kay Jocelyn Sanchez Arquilio, Evelyn Martinez, Liberty Benitin Obaldo, Jomi Bailado, Robert P. Sorio, Veronica Santillan Manukan, and Dundi Incabo, Dino Alik, TC Balikas, MP Arce, sa kay Connie Lapara, no? Hil G. Arroyo, thank you gid Hil G. Arroyo, no? Reggie Bigot, Melanie Aguado, no? Thank you so much, gid. Ayos. Sa iban pa naton nga mga tagpalamati, dali lang kay mang check kita diyan ayo. Kung mayari pa kita na mislok. Ayos. Sige. Melanie Aguado, salamat gid Melanie. Si Bibi Gregorio Yolo, Nini Jane Cabato, Janie Solgon, thank you gid. Ayos. Si Resmar Alvarez from Barangay Handumanan, no, sa Zone 9 dira. Salamat gid sa iban pa naton nga mga tagpalamati dira, no. Si Melanie Aguado, gudnon Action Rex, wala gid ya pulos ang backup to, ngayo kami bulig pawalaan nila. Ayo, ano nga klase ni isang bulig Melanie? Ipalabot dibi kay padalan tani isang insigida nga pagpakigangot ang Station 2 nila Commander, no? Tra sa Station 2. Ayos, sige Melanie, salamat gida. And Jolie Militado Patrimonio, siling niya, good noon, Action Rex, gid kaluoy ang mga rapist, bangag naman na kay ang shabu damo giapon hausan. Gani man. Muna. Teresita Hintoliaga Gonzales from Nabalian, Himamaylan City. No? MGS Candoni Hildore, Jinky de Alagdon, Gerald Babaw, thank you gida. Ray Flores Barrioga, Dino Alik, nami na madakpan, dalon di sa amon, amugid na ginapangita namon di. Ay, Pertis Dino Alik, sige lang kay tugyan ta na yan, ay sa kapulisan tao Siling ni Georgia Gargasiran, good noon, Action Rex, epekto sang bato ang katunto sang suspect. Sa mga suspect, tatlugin sila kontra isa.
Jerry Asiro Jr. salamat gid doon kag isugba pakaon dayon sa iya. Mugani man. Muginang nami da sa iya. Or sa ila, no? Tatlo sila mo ang suspekto. Hindi lang isa, kundi tatlo. Ay, perti ka ilinit. Kay diding alojamento, may lang pag pamati. And inday blasa, no? Salamat gid. Ayos, sige. Daligid lang mga kakson, San bayanay, kay manong balik kita. Dugay-dugay, mga kakson. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik na diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:12 ng aton oras mga kaaksyon diri sa inyo sining palatuntunan sa aksyon balita banat bulig, no? Daligid lang sa mga kaaksyon ta life extension coffee mix sanay kita, no? Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Balita ni aksyon na Eden Abuso gikan sa Patrol Felpost magapatigayon sang Plaza Type Distribution sang National ID. Yari ang kaudan sang balita ni aksyon na Eden Abuso sa Patrol. Aksyon na din. Go ahead. Go ahead, aksyon na din. Action Rex, magapatigayon sa Plaza Type Distribution ang Philpost sa pagpanagtag sa National Identification Card. Pero kay Mr. Luis Gonzalez, Chief Statistical Officer ng Philippine Statistics Authority, ginpabalo ni siya kuno gali Action Rex angot sa sininga sistema kag ginumpisahan na nagligad niya Sabado sa pila ka barangay diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang paagi sa sininga distribution system, bali Action Rex sa matabo, i-text o kontawgan sang postman ang tag-iya sang ID. Agod pa balon nga for example, ng Action Rex kantong sa Sabado o kung buwas nga adlaw, ara ka dida sa inyo barangay, ari na ding ID mo, kadtuon mo dire. Sa amo ni example Action Rex, butang sila venue kuno sa plaza da sang do medyo plaza da sa barangay o kun sa sang barangay hall o kun sa kay amo ning balay sa ugsara ni amo ni.
Depende kung action Rex ko anong kung diin ibutang sang postman or sang taga PhilPost ang venue kung diin sila pwede kakuha sang ID. Suno kay Gonzales, ginpahayag sang PhilPost nga napudlayan sila kuno bala magpanagtag sang ID kag magpangbalay-balay. Kay kun ka isa, wala kuno tawo ang balay, tinigaparawag lang sila, wala man sang may mabaton, ti sulit-sulit lang ang gwa. Kung wala sang may mabaton na muna oras, balik naman sila pagkabuas, instead nga i-deliver naman tani nila. Aras lay, ano ng plaza type distribution man? Anong butsing ganun na nila man? Amo na Action Rex, mabutang sila, ma-text sila, example, i-text ka nila nga, Action Rex, ang imo ID ari na de, sa Sabado, makadto kami sa inyo, purok, diri ka lang sa kuwaon mo, maplastar kami sa ugsaran ni Nani Kiraw. Tinga mga ma-text-text pa sila yung kung ipangdulong na lang na nila. Amo na Action Rex, ang hambal nila, nga Ano, option. iyan asang tamaran nga obraya? Kaya muna ko ng Action Rex, ang hambal nila, ang kabudlayan nila, magkasto sila sa balay, wala tawo. Ati kung wala tao, dalo nila balik eh. Kay kapila na ko ng Action Rex, matabo, bala nga, inis Araw-araw niya. nga ang akon to, last year pa to, ay pa magabot, sobra na isa katuig. Kay hindi pwede, bala Action Rex nga, for example, imo ID, Tita Jeanette Abi mabaton, hindi pwede. Unless otherwise, may ara ka sa authorization letter nga ginbilin, kay dapat ikaw ginmabaton, kay kung madula to sang nagbaton, siya patong basulon, kag ayawa naman kasumay. Amo na Action Rex ang ila, sining nga mga concerns nga ginpalambot sa PSA. That's why naghambal si Sir Luis Gonzales nga ti lantawon kag i-assess pa ni nila. Amo lang na kung sila posible. kadto iblang post sino na post ano na magtawag action din na sa Postman. pinakahid bla post ang pinakahid sang postman. Oo. Ang pinakahid bla sang postmaster na sa aton bla ipamangkot kung ano gid ang problema sina kay problema ang iban sina nga way pa matapos sa subong pangdulong na. Ate, for sure, amo magyapon ang isabat nila Action Rex kay may kon amo na tong gikadto nila sa PSA. Diba, liga to, reklamo kay nahibalaan, yung nadiskubrihan sang PSA nga palumutan ng tugalian nila sa mga barangay hall. Ti subong, amo naman ang option nga ginhatag nila. Mahimo na lang, ipatigayo na lang nila ang plaza type na distribution nga sa amo ni nga adlaw, wakadto kami sa ugsaran ni amo ni, diri lang takita ay, diri na yatag ang ID. Ti, lantawon pa nila kung ma-work ang ini nga sistema kay paano karon kung may trabaho tong isa langan nga magwa gid puli to sila puro kag kwaon ang ID kay ti amo na gani Action Rex kabudlay gid balasang wala communication kay ga sala-sala na lang ang iban nga mga postman wala nagasabat kay kung sino na lang ang gatinawag sa ila kay kung magkadto ka di sa may PhilPost Dapat kadtuan mo sa PhilPost antes sila maglalarga mo ng sikreto da action din. kay kakadto di Action Rex sa PhilPost, wala man na bigatin. Meron mga Why na tayo postman. tinerya pagkaina nila, malakat na sila dayon, pero kung ara pa da sila, pwede na mag-check nila kung ara nang imo sila nga national ID. Gani Kung magkanto kay kaya past 8 o'clock, hindi na naya, naglalakat na to sila yan, ang pangdulong na to. Te ang isa lang Action Rex sa kaya kuya ti personally kakadto ko dito tiga ko patrol ko aga pa kami ni Sir Nani ka standby dira tikisa wala nagahapit ang postman diretso na wala sa area ti ang ihatag lang man sa mga personnel diri sa PSA numero sang postman ti tungod nga ba si gabiyahe abi or naga area hindi man dali-dali makasabat tawag hindi man kadali-dali sabat text kaagi pagitaan Action Rex nga ang ila nagaling ang number nga ginahatag nila sa kliyente do issued na siya nga number sang PhilPost. Di kisa magtawag, mabalti, sir, pwede textan mo lang ko. Sabton ka lang, ay ma'am, nang wala pa ni gali na rational load, di hindi ta ka ma-text, pwede tawagan mo lang ko luwat dugay-dugay. Di kung ikaw niya nga sako ka man niya, kag hindi naman maka-follow up, di buwas karon sa bado tingbon, kagid ang gwa ni. Kung amo na Action Rex, di amo na ginagtasan sang iban. That's why nag-come up sila subong sa nagkalain-lain nga mga option para testingan kag i-assess kung diin gid bala ang feasible, diin ang posible, kag diin ang mas makapamaayo sa tanan. Kay do subong issue gini ang panagtaganay sang national ID. Kay ti kadamo na daan sang nakaparegister do halos pila na ka porsyento diri sa Negros Occidental lakip na syudad sa Bacolod ang reklamo na lang subong
kay wala pa makalambot ang ila sini nga ID. Pamatian naton si Mr. Luis Gonzalez. Kuan siya, nagpo-opinion kung pwede sila kuno ka plaza type distribution wherein nga ang tanan nga may ID nga nag-abot ila nga inform kung makadto sila sa isa ka barangay kag dira sila matingog pangatag putok siya nag-abot lang ID. Ako lang in-inform ko agin ano ko man sila gin-advise ko sila nga dapat timuon gid nila nga ma-inform ang tag-iya gid lang kay base kung hindi nila ma-inform ang tag-iya kag tanan-tanan nga tao magkadto dira kag mag dinaguso naman abi nila ara na ila ID makapait naman siya sa problema. So ginapalo up ko subong kung anong resulta sang ila kuan kay kalabanan sa ang ginbutang nitong schedule Sabado. So mo na siya subong wala pa ko pangayo update sa iya kung anong natabo sang last Saturday sang ila kami mga barangay silang target actually ang mga barangay nila ang kalabanan ara sa kuan mga dalagko nga barangay tagwa na sa poblasyon sa Bacolod. Plaza type. Kaya mo to sunrise ang palayag ni Sir Gonzales nga kung tanawon mo iya na ni tani isang PhilPost obligasyon kay ti distribution na ang PhilSys ya kuan lang man niya mo registration ang PhilPost amo tani iya mang distribute gali kay ti subong tungod sa nagka-problema amo ni na intra pa kag ginahatag pa suggestions ang PSA ti tanawon tani kun ano naman ang bago nila nga sistema kun bala mapamaayo kag kon effective ni siya nga ways ang distribution sang national ID. Balita alin sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:21 ang aton oras. Nag-ayo si Ma'am Armelin Vargas, ang hepe sang Station 3, nga karon lang kuno siya mapa-interview kay may gina-follow up sila, no? Kuno mo nang tinutuyo sang chief of police ta, sige, follow up pa lang ninyo. Importante nga may progress. Kung wala progress, lang tana karon. Ay, oo. Sige lang anong tana, be? Ang city director, tabi nga, to sining tinguan nga kontakon, para makapatigayon kita, no, si Colonel Joseph Thomas Martir, no, nga to sining nga city director mga kaksyon, no, kung anong pinaka-immediate niyang mando sa kapulisan sang Police Station 3 daw naanad na lang niya nga daw hindi mo yung maintindihan niyang tawo mga kaaksyon, no? Sige, thank you gid aksyon na Ida Naboso, may connection sa may ko nga kolon ang manubo nga immunity rason madamo sang ginabatsyag nga masakit kag hindi regular ang pagpamuhin. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra. Una sa tamang serbisyo. Yari sa linya nato ng atos ring City Director sang Bacolod City Police Office, mangisayod tanay mga kaksyon kung anong pinaka-mandate siya sini sa Station 3. Angot sa sining kaso, sobra-sobra ni pagpang-hold up kag ginhimuslan pa ring biktima ho. Colonel, mayong udto si Action Rex sa Action Radio. Mayong udto, sir. Ananong latest nga report sang Police Station 3 sa sining reported nga kaso or paghimulos kag pag-abduct sining isa ka 23 anyo, sir? Sir, kinapalo-upan ni sa aton Station 3, no? Labi na sa atong Station Commander. Nandun pa sila sa area sa pamilya sa Subong Pinigil. Pamilya sang biktima? Oo, sir. Kabag-ulo siya na nawag sa ako na gawin okay. pa to sila sa pamilya sa biktima. What about ining mga suspect? Anong progress, sir?
Kuha ko pa action Rex, ginapapalo up ko pa sa ilan, no? Gawin mo ko tutupid-tugay after yung isa akong conference. Okay do kalulu iblas ang biktima nga 23 anyos ni sir, no? Tisel sa agent kuno sang isa ka telecommunication company diri sa syudad, no? I hope nga matagan ni solusyon kag madasig masolve ning kaso, Colonel. Yes sir. Sige, salamat gid Colonel. Thank you gid. Okay, salamat. Salamat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Inayon pa lang to si Colonel Joseph Marter, ang City Director sa Bacolod City Police Office, kay may conference pa siya mo nga ginapatigayon kag pagkatapos karon marekta sa Police Station 3 para hibaloon sa kay Major ni sa kon Lieutenant, no? Si Armelin Vargas, mga kakso, no? O sige, pakarunan talang na mga kakso namon sa kanginan. Daligid lang kay kantuan tang balita ni Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanano sa mga negosyante sa Bacolod talana nga magpadala sang sulat sa talatapan ni Mayor Albi Benitez angot sa ila pangabay nga magtukod sang Business Council sa syudad. Kantuantang balita ni Action Art Tayhupon gikan sa Bacolod City Government Center angot sini mga kaaksyon namon sa kahanginan, no? Sige, daligid lang ha, kay gina-check tanay si Action Art ang imong komunikasyon do hindi ba kontak din ka nagagiman basi sako sa preparasyon guro ni Action Ends. Daligid lang kay do hindi kuha na. Basi ara si Action Marlon sa piyak nga linya kay ma-delete ta karon, no? Si Action Marlon ara sa piyak nga linya ta or sino na? Si Art? Ara sa piyak nga linya Action Art. Yes, Action Rex, ari na ko. Ang isa sa mga balita, by the way, kani siya mga nagapamangkot mala partitioning grant sa mga kabataan nga projects ang DSSD o DSWD. Pa-explicar ko na karon kay Ma'am Pasitero, kay na-interview ta siya, wag lang madugay. Kay ini nami maning benepisyo sa mga students, especially indigent o kontigadong mga estudyante, nga bayaran sang cash grant kay gahatag ang tatapan sang DSWD. Sino ma-qualify? Diri was gali Action Rex, may assessment ta nga himuon for Bacolod nun nga nagamonitor subong dira sa Ayala Mall sa fourth floor nila. Siling din naman pasitara dira maumpisa ang ila siling nagsugod na? Way pa, boss pa. Boss pa ni. Panagtag pa lang sa mga may ara na sa mga forms. Then wa si Action Rex kay hindi maglitis. Screenon pa ni. Screenon na sila ma-evaluate ang DSWD. Evaluate pa ni. Evaluate pa na. Di ang lain gani siling ni Ma'am Pasitero. Kahit hindi pa nila mabalaan, kung pilang total diri nga number, pero naghatag to siya initially mga 20,000 families sa Bacolod ang makabenepisyo mo. Kaya di man Action Rex, 1,000 sa elementary, 2,000 sa high school, by 3,000 kag 4,000 din mo. Kag ginaalaw ang every family nga mayara 3 students lang no sa pamilya nga mga pigado ang pwede. Do tanan-tanan man iyan ni ka DSWD, no? Yan yung ka-DSWD. Tido tanan-tanan manigurong LGUs. Tanan-tanan ni Action Rex. Kali kaya ang problema kay DSWD din. Ang DSSD akin atap lang sa DSWD to augment sa ila. Nga grabe ang mga para sa mga student in crisis galining titulo sang DSWD Educational Cash Assistance ni Action Art. Na amo na siya. Kung breadwinner ka, working students, na ilo sa ginikanan, bata sang solo parent, bata sang ginikanan nga wala obra, bata sang may HIV nga ginikanan, grabe dala sa pade, ginabuso nga kabataan, biktima sang kalamidad. Kung tatay mo na priso, ngayon bisan way pa na pamatpatan, kung siya katuig na... Ang requirement certificate of registration or enrollment, valid ID sang ginikanan, estudyante o kon mga guardian, sugod sa kabataan, no? Munang namigid sa
Pag-submit, Ipaplastar pwede ko na magka-submit sa email. Pwede magli sa email or i-walk-in mo gali. Galing kay kon sa email, Action Rex, atrasado na. Kaya actually may mga personnel din ng DSWD buwas. Ang namin sila ni Ma'am Pasit kay kon buwas siya ma-qualify kaya. May aral na yung ipanghatag yung ayuda buwas. Dra mismo sa distribution nila kung madayon ini. Pero karon sa action filing line, hindi pa plastar ko ni kay Ma'am Pasit para medyo lawig. Kahit matamati ko ni ang explanation, ano mga requirements kag ang target nga beneficiary din sa Bacolod City. Now, ginatry man nato na parte sining balita mo si Councilor Al kay ini police matter ni official naman ning base kung mapakigangutan mo dang mga konsyal kay hindi ni basta-bastang Hindi, kaso yan. Gani kay mag-ulang gid sila nag-elect bala sila Action Rex ang PCL officers nila. Sila ni Councilor Al, dugay-dugay lang gid kay nagkakuan na kami pag-ulang gid nagsumpa sila kay Mayor Albio. Ang Bacolod City chapter. Hopefully this afternoon makuha na itong advisory ni Councilor Al. Lang ko na ang advisory niya sa opening of classes na ngati mga bata masing maligtas po literan bla Gani ako. Pero ang balita subong yung ina-follow up na to ng sabahin bala sang mga negosyante diri sa Bacolod kundi na pilian bilang Regional Development Council chairman ang alkalde des Bacolod. Tigalaom ang mga negosyante it would bring a good development in the coming days and years. Bangod nga may mga project ring ginaplano pero daw ay mahulag nga sa una kundi dumduman mo do China itong ginatap sa Taytay ni sa uli siling ni Sir Frank Carbon Korean naman po no. Korea naman ang daw interesado nga magpatukod sa Taytay pero sige sa inisyatibo na iyasang mga local chief executive. Now, ang sabahin lang sa mga negosyante kay lately nakaistorya si Sir Frank Carbon sa administrator or city administrator sa Bacolod kay nagigad luyang nila nga kinanduso nilang pagtukod sa Bacolod Business Council. Sa Lunes nga lang sa next kalana ng mga padala sa communication si Sir Frank Carbon bilang Chief Executive Officer, CEO sa MBCCI, agad nga at least mahinyo iya sa kay Mayor Albi Benitez ang pagtukod sa sining council nga amo ang magatatap kag hatag na magtabon sa ila sining mga concern kay sining sa iya ni Attorney Maghari nga mas maayo nga hindi lamang maobrahan ini draft as nga mayara sa executive order dapat mayara gid sa ordinansa nga mapaagi sa konseho. So formally magapadala sa sulat on Monday expecting nga ini nga maaktuhan sa local government sa Bacolod so that nga ang ila sining nga mag-concern in order sa pagdabangon man sa mga negosyante bangon sa epekto sa pandemic matigayon ini Action Rex. Sharing nga palayag din ni MBCI Chief Executive Officer Frank Carbon. I-draft ko ng executive order creating sina sa business Bacolod Business Council kag eventually ipaluyag ibutangan gid ordinance para ma-institutionalize kag kay biskan sinong mayor sige na at least ang atong syudad galo pamati-mati na dutay sa business community. Ipadala ko to Monday siguro ang akon nga sulat nga requesting for the creation of the Bacolod Business Council. Kay in principle, nakasuglano na kami ni Attorney Maghari, ang administrator, conforme siya. So next, ang palayag ni Sir Frank Carbon. Ang atong tagikan sa Bacolod City Hall, boy, ginatulong sa ino sa kaluan sa Life Extension Super Fiber. Agon masiguro nga makalikaw kita sa Thank you! Salamat gidakson na Art Hopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Marlon Hinovia standby. Live Extension Super Fiber anay kita no. Dakop ka, daog ka, roulette promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all, sana all. Dakop ka, daog
Daog ka Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa senta ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata! Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende. Matapos ang balita, kadtuan tanay sa aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo, reklamo batok sa 5 ka mga OPA employees ipaidalom na sa deliberasyon mga kaaksyon. No? Kadtuan na balita, upod kay aksyon Marlon Hinovia. Sa detalye sining balita, aksyon Marlon. Aksyon Rex sa sabok na agad na palayag ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nillas Jr. nga natapos ng ilang sining patingayon nga preliminary investigation sa ring 5 ka mga empleyado sa Provincial Agriculture Office ni Sadri nagaserbi pang division head. Ngayon nga 5 ni damlag-lang din papanawagan sa Kyokos order para nga mag-explikar kung nga amotong natabo naglikad na Hulyo 15 na naglalapaw na sila sa oras ng talana paggamit nila sa government vehicles kag na tukiban nga inisira nag-inumpas dito sa Maya siyudad sa Victorias. Pero kaya turon ni Hanias matapos nila sa PI preliminary investigation isumiter nila ni kay Governor Bong Lacson ang ilang sa nga investigation report na saad ang recommendation for approval ni Governor Bong Lacson. Tatlo na rin posible nga matabo hambal ni Elias. Una, pwede nga ipaidalom sa administrative hearing. Ikadua, pwede nga patungan sa suspension ining pinreklamo or pwede man na i-dismiss ang reklamo padantaran hambal ni Elias nang defende ni Governor Bong Lacson nga nagaserbe bilang disciplining authority. Yarang po sa misang napalayag na Atty. Emilia.
Yes, oo nga siya. Nakabutang man na to kung may kinandang na mag-hearing, yun in a formal charge, o kung may kinandang na mag-preventive detention. For all sides. For all sides, kung may ano. Pero depende ka na, i-deliberate ka na naman. Ako, si Governor Lacson. Pero ang ultimate decision, si Governor Lacson, ang matapos sa nasulit nga mapungkuan na ipanis ang Danilia, si Atty. Diaz, si Atty. Nilias, parang hambalan dugang na plano kag pwede nga himuon sa sining reklamo kontra sa mga OPA employees. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action na Marlon Hinovoya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo, mga kaksyon. No? Problema ninyo, ti salakyan ninyo, kung ati mayugid man kung may aircon mo, dapat may aircon gid ang salakyan ninyo. Kay Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit ano po buyers ang kinawatan nga cellphone no, sa syudad sang Kabangkalan, nanugid sa kapulisan, ti kawatan arestoho na pasakaan na sang kaso. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Eden Abuso sa Nukpo. Aksyon Eden. Action Rex na pasagana sa kaso ang isa ka lalaki makapos ng pangawat sa tatlo ka cellphone aga sa Agosto 18 sa Carnival area sa Barangay 4, Syudad sang Kabangkalan. Ang biktima ginkilala kay Elena Herona, 63, kag residente sa Sitio Bagakay, Barangay Daan Banwa, sang tasuspetsado. Amo naman si Alfred Laurita, 20 anyos, kag residente sa Barangay 6, tanan sa mga syudad. Sunod kay Lieutenant Colonel Raymond Cruz, hepe sa Kabangkalan PNP, nagkakatulong si Herona sa temporaryo nila nga ginatulugan sa karnaval sa ngin aligar. Nagsulod ang suspetsado kag ginkuha ang iya sling bag nga may unod nga mga cellphones kag kwarta. Dugang pa bangod sa madasing nga pagresponde sang kapulisan, naibaloan kag nasumay kung diin ginbaligya ni Laurita ang isa sa cellphone balor 500 pesos. Na-recover ang isa ka cellphone, apang wala nakita ang iban pa. Pamatinaton si Lieutenant Colonel Raymond Cruz. Go ahead, sir. Why? Daligid lang, no? Aksyon din Abuso, dali lang kaya ang imo sining palayag ni Colonel Raymond Cruz, the why man? Why? Tip ng pakaronan, Action Rex, pero update. Base na traffic to sa siguro? Base kay Gaulan da. Gaulan subong? Oo, Gaulan. Diba sila pasilong patusan, no? Sadya gini karon. Sige Pero update Action Rex sa shooting incident sa Banwa sa Hindigaran, nagatipon pa sila ni Lieutenant Colonel Deserato Sabando Jr. sa CCTV footages sa lugar, particularly dira sa may Prince Hypermart sa Banwa sa Hindigaran matapos sa shooting incident nga nagluntad kagapon sang aga. Nga ang biktima mo ni si Clint James Tomazar, Zumba instructor, ti hambal ni Action Rex
bisan ang pamilya nito Mazar wala sang ideya kung ano ang posible nga rason sang insidente o kung motibo sang Hindi man isaya gay, no? Hindi man action rec kay Laki ni saya. Oo, hindi ni siya action Kaya ang rec report member, do, ano to, no? Do, babae man ang ginhalinan, ano man? though allegedly mo na action rec city hambal ni Sir Sabando pa in layman's term kumbaga ko sa aton lang bido chicks boy pero tido huring-huring naman nakag-alegar sang iban Gani? galing kay tido hindi man naguro enough reason nga do mapatsanay gid sila. Gani man? Hindi man mo pero wala man sa action rec previous record sa kapulisan or siya mismo wala man nakaparecord niya nakabaton siya sa pagpamahog sa iya siningal kabuhi. So far padayon pa man ang investigasyon. Away man ni sa gali nagpa-record? Wala action Nga rec may wala. threat abi siya kabuhi or may pandam? Wala gid action rec. That's why nga nakibot ang pamilya niya kun nga amo nang natabo. Kay amo lang yun man ang ginabisihan niya action rec mo Zumba instructor kay wala man siya sang iban man nga trabaho. Bata pa ni sa gali, no? 31 Gani? years old man. Oh. Pero single pa ni siya action rec kag dera man siya yapon sa banwa sang hinigaran. Pero ginapaninguan man sang aton sininga kapulisan para masolbar ang nasambit na shooting incident. Balita halin sa NOPO ang ka-action ni Action Eden na Boso. Una sa balitang nasa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Ida Naboso. Balita gikan sa NOPO. Standby na aksyon na Eric Magbanwa kagato sining nga mga out-of-town reporters. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Sa mga kaksyon ta, Aryo, may tisi anay para gid sa inyo tanan-tanan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate. Number 1!
thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko nili ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo gid sa akon bilang isa ka full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulakati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antofina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Kiding. Tapos ano may nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sang nagluntad nga kudita sa What is the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolod norms. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarrera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter namon nga problem sa relationship wala man problema between sa mga empleyado diri. Pag-gather sang informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver to entertain sang mga listening public, mga listeners kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man eh. In the national arena, Action Radio Bacolod received various recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Action Radio Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawan Awards by the KBP Negros Occidental Chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Action Radio Bacolod's personnel were awarded as Icon of Radio in Negros, namely
Action Boy Duran, Action Fred Salanga, and Action Eddie De La Fuente. Action Radyo Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. LaSalle, Bacolod. Action Radio Bacolod is committed, no? Because nagapati kami na ang broadcasting is a lifetime process. Sige ba kami learn every day kung paano kami makadeliver din sa gusto, di lamang sa balita, kundi ilang real public service nga mong mahatag sa among matang. And above all, yan ang Radio Bacolod, ang among commitment, hindi lamang sa news, hindi lamang sa public affairs program. As head of the Operation Tulong Task Force, madamo kita sa nabuligan nga nagakinahanglan sa financial support, mga ka-hospital, nga way sa inyong bayad, paagiman sa bulig sa among mga listeners. Nabuligan nato nina sa mga medical mission kag other programs sa idalom sang Operation Tulong Task Force. Damo ka gin ma-learn sa miska sa ano nga butang, no? Miska sa imo nga physical, emotional, nangin sa mentally mo nga panghuna-una naghatag gid sang kinaalam ang Action Radio. Kag amo man mabinuligon gid sila kay kadamo gid sang mga ginhatag nila sa amon nga mga pagpakamaayo no nga halin sa Ginoo. Sa nagapasalamat kami sa Ginoo nga gingamit gid ang Action Radio sa amon nga kabuhi. Happy 53rd anniversary sa Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio. Action Radio Bacolod has always been a part of every Negrense and Bacolodnon's life ever since its foundation and up to this very day. Trust that we will continue this journey with you and your family from sign on to sign off. Number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko rin ining station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo gid sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namong diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulakati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antofina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Keding. Tapos ano may nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo akong Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sang nagluntan nga kudita sa What is the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolodnons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning,
until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarrera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter namon nga problem sa relationship wala man problema between sa mga empleyado diri. Pag-gather sang informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver to entertain sang mga listening public, mga listeners kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man eh. In the national arena, Aksyon Radyo Bacolod received virus recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Aksyon Radyo Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawan Awards by the KBP Negros Occidental Chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Aksyon Radyo Bacolod's personnel were awarded as Icon of Radio in Negros, namely Aksyon Boy Duran, Aksyon Fred Salanga, and Aksyon Eddie De La Fuente. Aksyon Radyo Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. La Salle, Bacolod. Action Radio Bacolod is committed, no? Because nagapati kami na ang broadcasting is a lifetime process. Sige ba kami learn every day kung paano kami makadeliver din sa husto, di lamang sa balita, kundi ilang real public service nga mong mahatag sa among matapang. And above all, Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon, balita, banat, huling sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik sa atong sining pangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time launas 7 ang aton oras, no? Gabo gid si ulan, no? Ay, puwerte si ulan. Daw hindi gid ka paiway mga kaaksyon, no? Katuan tanang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa armas ang pulis blatong ginkawa to sa sulod sing iya salakyan dira sa isa ka mall sa parking area. Posible ma-recover matapos makilala sang kapulisan ang suspect. Yari ang kauntan sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Gaulan, no? Gaulan siya, no? Gaulan. Preparar ka na, no? Oh, preparar na sang gown? Yes, oo. Kaya may marching order kita, no? Marching order. Pag-abot ito buwasaga, no? Ano? Marching order with drum and bugle corps sa Philippine Coast Guard. Ay, perte, no? Mo na nga itong i-expected to buwas, no? Sa itong sining arrival. The arrival. Arrival of honor with Rex Gando.
Ay, oo. Daw maayo ni lakatan ni karon kay Tito Kabugnaw eh. Do kabugnaw, no? Sang panahon ng aton sini nga pagpanakayo ng Sunrex no. Kabay pa, nga mas mayo lang. Magkabay pa nga mas mayo lang ah. Mangin mainit ang aton sining tiyempo mo sa iban nga mga lugar yan, no? Kasi iban guro pa si way matugulan sa Boracay guro ah. Gani man. Kasi mainit eh guro sa Boracay. Boracay gida. Oo, sige lang ah. Pangamayo talaga mangimayo ang simpo kag mangimayo ang lakat ah. Gani man. Para nga everybody happy. Muna ta ang tirada Axorex, no? Guna ta? Larga. Sige, kaya daw tunako sang chansa ni nga ma-recover ni ang armas ang puliso. Agin kawat aksyon Rex ko ni mo matumduman sang Agosto 14 ni sang aga. In kawat ang yasining armas lutang. Dira sa may parking lot sang Ayala Mall Action Rex, no? Ayala? Oo, dudra na parking yasining sarakyan. Ang tagiya sinisang armas nga Glock 17 9mm pistol. Action Rex nga may duha ka mga magasin. Amoy ni si Police Corporal Rani Suilan. Actually, ang unit niya sini is Regional Mobile Force Battalion 6. Pero doon ni sa DS sa Police Station number 2 Action Rex. Di Santo 14 sang Agosto sang aga, nagparking na sa may parking lot sang Ayala sang pagbalik niya. Nakipot na lang siya nga why nang iya sining sling bag sa sulod sa salakyan niya nga Nissan Exalta. Bali bukas ng portahan kag dito na skubihan niya nga sling bag niya. Dito na sulod ang iya sining Glock 17 9mm pistol na may duha ka magasin kag may cash pa to actually Action Rex. 20,000 to? 20,000 pesos po. Ang cash nga nasulod man sa sling bag. Nakipot siya, pero pag-check nila, so sa may CCTV bla, nakitaan nga may, ang isa sa duha ka suspect, nagasakay sa bisikleta, bit-bit na to ang sling bag ni Police Corporal Swilan, kag ang direksyon diri sa may going Gatoslaw. Di mati-unti-on, may nakitaan nga wallet sa may CR ka Ceres Bus Southbound Terminal ba? Dito nakita na yung sining wallet ni Police Corporal Rani Swilan sa isa ka dispatcher galing kay wala na unod Action Rex. Why nang kwarta, why nang yung sining cash ka 20,000 pesos pero ang mga idea amo to ang nabilin sa yung sining wallet, amo to nga to kapos lang nga nakilalaan kag na turnover ang yung sining wallet nga may mga unod dito nga importante nga mga ID Action Rex. Sila ni Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang BCPO City Director, may lead na ang atong kapulisan sa isa sa duha ka suspect. Amo ni ang ginapatihan nagkuha sang bag sang sining police nga si Corporal Rani Swilan. Primero ginprinta ni kuno sang ulihi daw ginpasa-pasa na bulo balikya. So mo ni subong nga ginatrace ni Police Lieutenant Junito Pastrana ang case investigator kung sino ang pinakaulihi kagindagdagan sining service firearms ni Police Corporal Rani Swilan. Ani si Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sang Action Radio. Follow-up investigation sa Station 2. Ma-identify naman nilang suspects na. Gina-continue pa kung diin na naprenda kaya kadamo na siyang nagpasapasa. But sa pag-follow-up na, I'm sure makuha naman na yan. So it could be possible na ma-recover ng armas ang police, sir? Yes, kagabi lang ko gin-inform no less than ni Lieutenant Pastrana na na-identify na nilang suspect and gina-follow-up na nila ang diin na to ang plan. So ba't siya sir naprenda na ni? Siguro nabaligya, napasapasa. But continuous pa man ang follow-up task ni Eric basit makarecover man. Considering ng Ayala, di daw guarded man na gani ara sa sulod parking lot. But siguro may nakasulod pa dang medyo nakawatan gid masupsupok. That's why nadulaan siya. So, ini sir, mangin survey nga warning sa public kung may mga valuable items, hindi ipabili sila. Especialmente, ang mga hindi tempted lang sa sakyan, basta katimapos makita sa kawatan? Yes, oo, no. Ang mga valuable items na like necklaces, bracelets, mga hindi tagit bagay sa gidala, lalo na upcoming Baskara, iwasan tagit magdala sa mga valuable things magbuhat sa ato panimalay. Actually, si Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang ato sa nga BCPO City Director sa panugyay sa publiko.
hindi kayo madalas ang mga valuable items nga ibili sa sasakyan at hindi na mainit nga panurukan sa mga kawatan kung di na makitaan sunod sa imo sini nga sasakyan. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Action Eric Magbalon nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, no? Sa masunod nga Martes, August 23, mga kaksyon, no? Nakaambang na naman bo, nakaambang. May balantayan, hindi decrease kundi increase sang gasolina. Ay, puwerte sang tughong may kuha naman ho kay daw kadasig sang trading sa 4 ka adlaw according sa oil industry. Mga kaaksyon, posible nga may pagsaka sang gatong mga kaaksyon sa diesel. 2 pesos, tubtob 2.20 pesos or sentimos mga kaaksyon. 2 pesos to 2.20 per liter mga kaaksyon ang presyo sang diesel mga kaaksyon. While sa gasolina, gamay-gamay lang gasolina, may pagsaka man sang 10 to 30 centavos per litro mga kaaksyon. Amo lang inisyal tang report nga nabaton gikan sa isa ka oil industry diri sa pungsod Pilipinas. Ay, gid. Sige lang basta importante ara lang Ay, Portino. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuatanay si Akson Roger Gote, binimay kang tanan sa 55 anyos balang nga lalaki nga nagapangatubang sang kasong murder kag wala sang piyansani ginserbihan sang warrant of arrest. Yari ang kaudan sang balita ni Akson Roger Gote. Akson Roger. Action rek arestado ang isa ka persona nga inisya ang may kaso nga murder kag wala ginapanugutan sa korte nga makapiyansa. Ginarestar rin sa makatapos ang kapulisan sa bukid nga bahin sa siyudad sa Cadiz dito sa Bahinsang Sitio Alimatok, Barangay Celestino Villasin. Alas 10 pasado takna sang aga tinilig ng adlaw gindakop ini si Ronilo Nain Sorbiso. Kaya residente man sa among lugar, may asawa ini ang biktima kung ang suspect nga sa rin nagapakatubang sang kaso nga murder kagin issue sang RTC branch 60 kagin pirmahan ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea. Pero sa report ang ini kaso o kung warrant of arrest ang gipaparaog Enero 9 tuwing 2019. Kag sa karon ang ini nga persona detinado sa Bahinsang Cadiz City PNP tungod kay wala gin parugutan sang korte nga makapiyansya siya sa kaso nga pagpatay. Report gikan sa siyudad sang Cadiz sa aton mga kaaksyon nga mahilig magkape sa liwat nagariman kita nga ang life BBB program ini sa Aksyon Roger Gutib nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat din Aksyon Roger Gotib. Aksyon Nelson pati News San Bayanay. Ariyo na-komenta ang life extension of
Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga nasa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Roger Gotib sa iluwan, tanay balita ni Aksyon Nelson Patinio. Ini may kang tanan sa pamunuan sang Bureau of Fire Protection sa Banwa sang Calatrava. Nagpatigayon sang training sa dugang nga mga force multipliers sang BFP, mga kaaksyon. Yari ang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex bag-ong nagpungko bilang pamuno sa Bureau of Fire and Protection sa Calatrava nga si Senior Fire Officer 3 Andrew Dimisana ang nagaduso nga ibadayon ang paghanas sa mga force multipliers bilang kabulig sa Bureau sa Calatrava nga makabulig sa panahon sang emerhensya sa Banwa. Suno pa sa kay Dimisana nga sa iya paglibot-libot sa Banwa, nakita sini ang kaimportansya sa mga force multipliers sila binagid sa nabukid nga bahin sa Calatrava nga masami ginaigo sang ang landslide kag baha. Dugang pa sini nga dapat mangin alerto ang bureau sa anuman nga emerhensya hindi lamang sa sunog kundi sa iban pa nga kalamidad nga magaigo sa Banwa. Si Dimisana, Action Rex, ang gikan sa syudad sang Escalante kag naasahin karon bilang acting fire marshal sang Banwa. Yaring dugang pahayag ni SFO3 Dimisana sa interview sang Action Radio. Mayo mamidyang pag-welcome sa Calatrava. So, kita sa mga daw mabiyabiyon man sila ang aton nga stasyon needs nga pa man improvement pa man. So, ang matamato lang isa na po sila ang mga personnel sa pagpreparar ng sa ilang mga duties dito lang sakto. Ang kabahin sa pahayag ni SFO3 Dimisana sa interview sa Action Radio. Report gikan sa Banwa sang Calatrava, ka-Aksyon yun Nelson Patinio, nasa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kay Aksyon Nelson Patinio. Isunod tagilayon ang balita ni Aksyon VJ Apasible, subject sang isa ka drug by bus operation bala sa Banwa sang Isabela. Pasakaan na sang kaso angot sa paglapas ang RA 9165 o kung illegal drugs, mga kaaksyon. Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Yari ang kauban sang balita ni Aksyon VJ Apasible. Aksyon VJ. Aksyon Rex, magapangatubang si Ronald Manoso, 38 anyos, residente sa Barangay 1, Banwa sang Isabela sa kaso angot sa paglapas sa Republic Act 9165 o kung ining Comprehensive and Dangerous Drugs Act of 2002, Section 5 ang pagbaligya kag Section 11 ang paghupot sang illegal nga droga. Ini ang ginpahayag ni Police Lieutenant Dante Balinario, ang Deputy Chief for Operation sang Isabela PNP sa pagpakigangot sang Aksyon Radyo Bacolod. Dugang pa ni Balinario, tigayon na nga napasakaan sang kaso si Manoso, tinirikdan nga adlaw sang Miyerkules, Agosto 17, 2022.
Kung madumduman si Manoso ang subject sa ginkasa nga drug buy-bust operation sa Isabela PNP kaupod ang katapos ang Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA sa linakuha gikan sa kontrol sa suspect ang 3 tanan ka mga sachet sa ginasuspetsuan shabu lakip na diri ang isa ka buy-bust item. Lakip man sa mga nakuha among isa ka 1,000 peso paper bill kag iban pa nga mga drug paraphernalia. Nagabugat sa malapit 1 ka gramo ang nakuha ang illegal nga droga gikan sa pagginakop ni Manoso. Balita na gikan sa Banwasang Isabela. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na VJ Apasible, balita gikan sa Banwasang Isabela. No, constipation ang ginaproblema ninyo, balokang constipation. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antokina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kiting kadamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binanuhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan.
Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay Size 84, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag Syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhig, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o pon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag. Alang-alang nagigta sa tiyempo diri sa atong sining pangalagad mga kaaksyon. No? Pasensya ginang waita malabutan na paabosanta ng ini mga kaaksyon diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life. Upod na kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian
ang isa naman ka edisyon sang aksyon